Sick o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with Radio Bacolod Philippines Standard Time, 11 minuto sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, Hunyo 11 tuig 2022 sa kagaron sa aton sari nga mga headlines programa para sa selebrasyon sang 124th Independence Day buwas all set na. Mag-asawa nga NPA syudad sang Himamaylan nagbalik sa sabak sang gobyerno. 3rd Infantry Division nagalaom nga mas magadamo pa ang miyembro sang New People's Army nga magasungka. Bacolod City Emergency Operations Center nagpahanumdom nga required sa gihapon ng pagsuksok sang face mask sa syudad. Analyst, aminado nga good choice si retired Professor Clarita Carlos bilang incoming National Security Advisor. Series ang NBA Finals, patas na sa 2-2 matapos magdaog ang Golden State Warriors sa home court sang Boston Celtics. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minuto sa kaligad sa takna alas 5 sa hapon. Kakaroon lito na kita sa detalye sa aton nga mga balita. Upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Pon si Espino. Magaupod ang kapulisan sa Bacolod kag Negros Occidental sa programa nga patigunon kadungan sa selebrasyon sa ika-124 nga anibersaryo sa Philippine Independence Day buwas nga adlaw Hunyo 12. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, magatambong ang mga personnel sa event sa Kapitolyo nga pamunuan sa mga opisyalis sa probinsya ilabi na si Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ang tagsa naman ka mga police station sa mayara sang mga kaugalingon nga event depende sa local government unit kung sa din sila ang nahamtang. Suno sa NOCPO spokesperson magapabilin ang hugot nga pagbantay sa mga pulis sa seguridad sa probinsya. Aminado si Donasco nga lain ang selebrasyon subong nga tuig ko ni paanggid sang tuig 2020 kag 2021 bangod masalog na restriction sa COVID kung sa din allowed na ang pagtililipon outdoors. Pagkatapos sa Independence Day magaparegan ang NOCPO sang shoot fest nga pakigbahinan sa mga pulis kag mga sibilyan pag wala na sang fix nga pizza sa kaywatan o kung ang kaywatan sa
probinsya. Ang aton mga personnel sa NOCPO, headed by our provincial director, provincial staff, and ang aton personnel, we will be going to Capitol to join the event with the governor and the vice governor. Kag sa aton mga stations naman, ma'am, they will be having their own, depending sa LGUs, ma'am, no? Kabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang NOCPO. Suno kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, may flag raising ceremony ang BCPO buwas dungan sa flag raising sa National Headquarters sa Campo Crame via Zoom. Karungan sa programa may releasing of doves kag Mabatian Manila via Zoom. Ang mensahe ni PNP Chief Police Director General Vicente Danao Jr. Flag raising tomorrow, no, as regards sa aton 124th Philippine Independence, no. Sabay kami sa Suman sa Independence Day celebration sa Camp Crame. Yes, may participation man kami dito, mapadala man kami mga ibang officers namon. No, kaya report man lang. Dungan man abi sa amon nga flag raising man buwas. Si Police Colonel Thomas Joseph Martir, aton nga BCPO Director. Samtang nagbalik sa sabak sang gobyerno ang mag-asawa sa syudad sang Himamaylan nga miyembro sang New People's Army. Sunod sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang mag-asawa nga wala ginhingadlan ang nagsungka sa katapo sang Himamaylan City Police Station, 2nd Negros Occidental Mobile Force Company, Provincial Intelligence Unit sang NOCPO, Philippine Army kag sa local government sang Himamaylan City sa pagpanguna ni Mayor Rogelio Tongson sang Hunyo 9. Sunod sa mag-asawa, sila ang miyembro sang unit sang NPA nga nag-ooperate sa Himamaylan kag involved man sa engkwentro batok sa pwersa sang gobyerno sa tong tuig 2019 kag tuig 2022 sa nasambit nga syudad. Bangod sa information drive sa mga otoridad kag local government sang Himamaylan, angot sa programa sang gobyerno para sa anay rebelde, nagsungka ang mag-asawa bitbit ang ilang armas. So sa mag-asawa, nakapoy na sila mga buhi bilang rebelde. Gipasalamatan naman ni NOCPO Director Police Colonel Leo Pamitan ang desisyon sa duha ka kabig na sa karon nga peace advocates. Ginengganyo man ni Pamitan ang mag-asawa nga kumbensihon ang nabilin nga kaupod sa hublag nga magbalik na sa sabak sa gobyerno bangod madamo sang programa ang gobyerno para sa ila. Nagalaom ang 3rd Infantry Division nga mas magadamo pa ang miyembro sang New People's Army nga bagabalik sa sabak sa gobyerno kaangay sang nauna nga mga rebel returnees. Sa interview sang Bombo Radio kay 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong, apat ang kabugusan nga nagsungka sa Panay kag Negros halin sa ulihi nga simana sa Mayo tub-tub subong nga bulan. Sa Panay nagsungka ang 21 anyos nga si alias Andrew kag 33 anyos nga si alias Samson. Sila ang miyembro sa Squad 2 Baloy Platoon Central Front sang Committing Rayon Negros kag nagsungka sa 82nd Infantry Battalion sang Mayo 23. Bitbit sa ini ang isa ka caliber 38 revolver kag isa ka granada. Ginsudan ini sang mag-asawa nga si alias Yago kag alias Yasi nga nagsungka diri sa Negros. Si Yago nagaedad sang 36 anyos kag 17 na katuig nga era sa ublag samtang iya misis nagaedad sa 23 anyos kag 5 na katuig sa ublag. Suno kay Apitong, una nagsulod sa NPA si Mister kag nagsunod si Yasi ang iya misis. Sila ang miyembro sa Southwest Front sang Committing Rayong Negros Cebu Bohol Secure nga gindesmantol na sa karon. Ang dismantling suno kay Pitong ginalantaw rason sang amat-amat kapag balik sa rebelde sa sabak sang gobyerno. Nagalaom naman ang 3rd Infantry Division nga magasunod ban ay iban nga miyembro sa NPA kag magasungka naman. Suno kay Apitong, masami nagapamati sa radyo ang mga utod sa mag-asawa nga muman ang nag-relay sa ilang impormasyon angot sa programa sa gobyerno para sa rebel returnees. Gani nag-inganyo nga magsungka o kung nainganyo, ini nga magsungka. Ang pagsungka ng Dayago kag Yasi ang gin-facilitate sang 11th Infantry Battalion kag 50th Mobile Company sa Regional Police o kon Regional Mobile Force Battalion sang Philippine National Police. Dismantled na po itong front na ito. Ibig sabihin po, wala na po itong front na ito dahil dismantled na. Isa rin po siguro yan sa reason na nagbababaan na po sila. Okay po. At we're hoping po na marami pong sumunod sa mag-asawang ito. Finally, silang dalawa po ay nasa gobyerno na. Ang nag-facilitate po ng kanilang pag-surrender ay ang 11th Infantry Battalion. Ganon din po yung 705th na mobile company po ng RMFB.
Ang kabay sa pagpahayag ni 3rd Infantry Division spokesperson Captain Kim Apitong. Nagpahanumdum ang Deputy for Medical sa Bacolod City Emergency Operations Center nga magapabilin sa syudad sa Bacolod ang pagsuksok sa face mask kag pagsunod sa minimum health protocols batok sa COVID-19 santo sa gimpasar nga ordinansa sa syudad. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Chris Sorongon, magapabilin nga ginapatuman ang pagsunod sa minimum health protocols sa syudad sa Bacolod santo sa ordinansa nga gimpasar ni Bacolod City Councilor Archie Baribar. Gani requirements sa gihapon ng pagsuksok ng face mask, pag-obserbar sa physical distancing kapag hugas ng kamot, samtang ang face shield ang requirement man sa gihapon sa sulod sa hospital ilabi sa high-risk areas. So kay Sorongon ng syudad sa Bacolod ang magasunod sa gihapon kung ano ang mando sa National Interagency Task Force. Sunod diri apisar nga yara na sa 135.45% ang fully vaccinated nga adults, 152% fully vaccinated senior citizens, kag mataas man ang vaccination rate sang 5 to 11 years old bato sa COVID-19, wala nagakumpiyansa ang syudad gani kinahanglan sa gihapon ang pagpatuman sa minimum health protocols. Nagpanindugan man si Sorongon nga ang pagsunod sa minimum health protocols ang isa man sa rason nga nagpabili ng syudad sang Bacolod sa alert level 1. Wala sang nagluntad nga surge sa kaso ng COVID-19 bangod nagpabili ng single digit sang COVID. Mandubo man ang mortality rate sa syudad bangod sa ginapatuman nga minimum health protocols. Tubong sini no sa emergency operations center naton kag diri sa syudad sa Bacolod no aton gyapon gina-implementar ang minimum health protocol. Kay una sa tanan Bombo Pons no mayara kita yang ordinansa nga ginpasar nga gin-author ina ni Councilor Archie Baribar ang aton nga layi sa minimum health protocol. Ang kabahin sa payag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod City Emergency Operations Center. Nagpanindugan ang Deputy for Medical sa Bacolod City Emergency Operations Center nga bisan mataway na kag wala na nagduging ang kaso sa COVID-19, importante sa gihapon ang pagsuksok sang face mask. Sunod kay Dr. Chris Sorongon nga base sa mga ebidensya kag santo sa nakita nga mga datos nga ang Estados Unidos kag Europa ang temprano pa ini o kon ang mga ini nga nag-introduce sa vaccination apang liwat nga mayara sa pagduging sang kaso sa COVID-19 bagod temprano pa man sang maini nga ginkaka sa pagsuksok sang face mask. Apang ang Pilipinas nagsusunod sa marubok nga kaso bisan sa NCR bangod sa pagpabili sa pagsuksok sang face mask kag temprano nga pag-introduce sang booster shot kag ginalantaw sa bulan sang Hunyo i-introduce naman ikaduha nga booster shot. Sunod kay Sorongon sa pagsuksok sang face mask kag sang bakuna ang mga pumulo sa sulod sa Bacolod kag ang bugo sa Pilipinas ang magapabilin nga protektado batok sa COVID-19. Suno dapat o konsul diri nga dapat nga magapadayon man ang pagbakuna ilabi na sa probinsya sa Negros Occidental bangod dako ang risgo nga maratnan ang mga hindi bakunado sa COVID-19. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga magpabakuna kag magkuha sa booster shots bangod ang bakuna ang proven and tested nga epektibo kag safe nga gamiton. Yes, definitely. No, kay di ko lang taong Bombo Pons paagi sa aton nga evidence base no kasi mga datos na nakita kung lang tawon mo ang Estados Unidos, ang Europa. Na notice nimo temprano sila nag-introduce sang ilang mga vaccination. Pero na notice mo nag-surge sila nag-surge sila. Isa sa mga nakita sa mga eksperto nga rason tungod ginbuy-an na nila ang paggamit sang face mask. Si Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Emergency Operations Center. Samtang sa police report, balik prisuhan ng anay convict sa kaso ng murder matapos nga liwat nga nakapatay sa iya kasilingan sa Purok 7, Sitio Daan, Banwa, Barangay Inayawan, Banwa, sang Kawayan, Negros Occidental, sang Huwebes, sang Kaagahon. Ginkilala ang biktima kay Venancio Eblacas, 56 anyos, kasado, samtang ang sospek, amo naman si Romero Yatchon, 47 anyos, sang residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Roberto Indiape, ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station, nagkadto si Tiatchon sa balay ni Eblacas kaginpukaw bangod luyag sini nga makaistorya apang nagpamalibad ang biktima bangod 10 oras na sang kagabihon. Bangod sini naakig si Tiatchon kaginkuha sini ang iya espading kaginlabo si Eblacas sa nagkalindain nga bahin sa lawas. Nibawian naman sa kabuhi ang biktima bangod sa naagom nga pila sa ulo, kamot kag lawas tugas ang paglabo. Nakahunong na si Tiatchon sa Kawayan Municipal Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga murder. So kay Indiape nakaagi naman priso si Tiatchon sa kaso nga murder apang naserbehan na sini ang iya nga sentensya. Nagwa man sa investigasyon nga una nga ginpadudungan ni Tiatchon ang balay ni Nancy bilando nga utod man sang biktima kag nga ginapanghalayagan sang suspetsado.
kadto na sa balay sang victim kag yan nga ginpukaw kay gusto yaman nga siryaon pero nagpamanilad niya ang victim kay kasi oras na sang gabi or kagahon mamukaw pa siya mag-istorya so naakig niya ang suspect at kuha na sang iyang studying kag labo-labo niya ang victim. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Roberto Indiape, ang hepe sang Kawayan Municipal Police Station. Pabor ang ana estudyante ni retired Professor Clarita Carlos nga isa man karon ka analyst nga siya ang ginpili ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang incoming National Security Advisor. Sa interview sa Bombo Radio kay Professor Chester Cabalsa nga Security and Foreign Policy Expert, madamo ang nanipay sa choice ni Marcos kalakip na sa mga senador. Sunod din naging estudyante ni Carlos ang pila ka mga senador kag ang analyst kalakip naman si Cabalsa. Bilang ana estudyante ni Carlos, ginaragway ni Cabalsa nga hindi tuman ka terror ang incoming NSA apisar nga may mga feedback nagikan sa ibang mga estudyante nga ini ang terror sa sulod sang classroom. Sunod kay Cabalsa, mas angayan si Carlos bilang NSA sang samangin Foreign Affairs Secretary kag makatrabaho man sini ang iban nga cabinet secretaries. Nagakaangay suno sa analyst nga nagikan sa academe ang NSA bangod ang retired generals ang nagserbe bilang NSA ang nagakuha pa sang nagikan sa academe bilang consultant. Sa idalom ni Carlos, nagapati si Cabalsa nga magamit sa Pilipinas ang smart power bilang strategic academic expert. Si Carlos ang unang female NSA kay ini ang historical bangod dominated sang lalaki ang sambit nga posisyon. Ini man ang una nga kaygunan nga kilala ang NSA bangod sa kinandan hindi mahilig magpa-interview o convert ang National Security Advisor. Bangod mas fluent kag palahambal si Carlos. Sunod kay Cabalsa, mas may dako ini nga influensya sa iban nga hensya sang gobyerno nga concern sa seguridad. Makakatrabaho niya ang mga lahat ng secretaries pertaining to foreign policy and national security. And second, very academic dapat yung ilan mo as advisor. Kasi kung titingnan mo, karamihan ng mga naging past ex-military officers na naging NSA, kumukuha ng ideas from the academics. Sila ang consultant. Ngayon, meron tayong academic na NSA. Si Security and Foreign Policy Expert kasi Professor Chester Cabalsa. Aminado ang security kag foreign policy expert nga si Professor Chester Cabalsa nga dapat maga-innovate sang lain nga strategy ang Pilipinas agod mapamilit ang soberenya sang pungsod sa West Philippine Sea nga ginaangkon man sang China. Kahapon ginpahayag ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos nga magapadayon ang Marcos administration sa pag-file sang diplomatic protest batok sa China. Apang ang incoming administration suno kay Carlos ang magapadayon sa pag-communicate sa China kag sa iban nga pungsod angot sa claim sa ginaagawan nga teritoryo. Tinalikdan nga si Mana, ginpahayag ni Carlos nga iga-pursue sang Marcos administration ang critical engagement sa China. Ang critical engagement ang ginalakipan sang pagtukod sang holistic framework nga naga-consider sang tanan nga aspeto political, economic, social, kag cultural sa relasyon sang Pilipinas sa China. Sa interview sa Bombo Radio kay Cabalsa, dapat nga assertive, apang clever ang Pilipinas sa pagpamilit sang soberanya sang West Philippine Sea. So kay Cabalsa, ginpahayag na ni Carlos nga crucial matter ang atensyon o kontensyon sa ginaagawan nga baybayon. Kung angot sa ekonomiya, suno kay Cabalsa, wala sang problema kung mayara sang negosasyon sa China, bangod makabenepisyo man diri ang Pilipinas. Apang kinahanglan nga i-uphold ang desisyon sang Permanent Court of Ruling nga nagapabor sa claims sang Pilipinas. So kay Cabalsa, dapat mangin-innovative ang Pilipinas bangod gin na pamilit na sini ang soberenya apang wala gin sapak sang China. Yeah, I agree po. Dapat assertive but at the same time, assertive, anong iniisip ko dito? Assertive yet clever. No? Okay. Because ginawa na natin yung assertion in the past. Mukhang nagmamatigas talaga si China. It needs to be innovative. Mag-iisip pa tayo ngayon ng mga ibang formula, no? Bakit hindi naging effective and successful in the past? Ang dugang nga pahayag sang security and foreign policy expert nga si Professor Chester Cabalsa. Komporme naman ang security expert si Professor Chester Cabalsa sa pahayag ni incoming National Security Advisor Clarita Carlos nga dapat untatan na ang red tagging. Suno kay Carlos, ang labeling o kon pag-red tag sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC
ang hindi solusyon sa terorismo kundi dapat nga lang tawon gid kung ano ang matuod nga problema sa ground. Sa interview sa Bombo Radio kay Cabalsa hindi maayo ang labeling o kon red tagging bangod wala man inisang bay mabulig agud nga matuldukan ang insurensiya. Suno kay Cabalsa matagas nga opisyal karigikan man sa reputado nga mga universidad ang mga gina-red tag nga opisyalis kag individual. Aminado si Cabalsa ka may maayo nga programa ang NTFL-CAC apang kinahanglan lang nga rebihon ang mga strategies niya. Konforme man ang profesor sa paig ni Carlos nga kinahanglan nga tapuson na ang peace talk sa tunga sa gobyerno kag sang komunista nga grupo bagod wala man inisang dangatan o kung wala man sa may nadangatan halin pasadto. More than labeling, you should look at the causes of the conflict. That goes with miseducation, poverty, social injustices, partly yung historical recognition also of the Moros and other groups, no. So mas maganda yun kasi yun lang long term. And I think continue lang naman yung problem natin on how to contain this insurgency problem in the country. Si Professor Chester Cabalsa. Kag sa kadabusan nga balita na premyuhan ang pagbaka-baka ni Stephen Curry nga makatipon sang 43 puntos matapos magdaog ang Golden State Warriors batok sa Boston Celtics sa Game 4 kag napatas ang serye nga 2-2 sa score nga 107-97. Bangod kinahanglan sang Warriors nga magdaog sa home arena sang Celtics kag malikawan ang 3-1 sa best of 7 series, nag-deliver si Curry sang best performance sa iyang career kag liwat nga mabuhi ang paglaom sang Golden State para sa 7th championship. Sa kabugusan si Curry ang nakatipon sang 43 nga big points. Inibisan pa nga nag-agom si Curry sang foot injury sa Game 3 defeat sang Warriors sang Miyerkules. Apang gid pa matudaan sang 34 anyos nga two-time NBA Most Valuable Player nga wala sang duda sa iyang fitness sang gindala sini ang Golden State sa Game 5 balik sa San Francisco sa Martes sang aga. Natapos ni Curry ang hampang nga may 43 points, 10 rebounds kag 4 assists. Nagdugang si Klay Thompson sang 18 points para sa Warriors. Samtang si Andrew Wiggins ang nakatipon sang 17 points kag 16 rebounds. Nagpanguna naman si Jason Tatum sa Boston nga mayara sang 23 points samtang si Jaylen Brown ang nagtapos nga may 21 points. Marcus Smart nga mayara sang 18 points kag Derek White nga mayara sang 16 points. Sunod kay Coach Leo Seralbo nga principal man sa Madalagan Elementary School, dalayawon ang performance ni Curry. Sunod kay Seralbo balantayan ang Game 5 sa Martes, bangod crucial ini para sa GSW kag nagapati ini nga makadangat pa sa Game 7 ang finals. Hindi naman masiguro ang home court advantage, bangod nakaagi man pierde ang Warriors sa ila home court kag napierde man subong ang Celtics sa ilang home court. Nagapati naman ini nga hindi ihaw ang mga officiating officials, bangod normal lang sa tao ang mga lapses. Bumukod sa panginbulahan sa mga pansang Warriors no nga nagpangibabaw gid kay kung may player kita nga dayawon gid amo gid step pare kung tanaw naton ang iya puntos halos katunga gid 40 puntos. Tay na kita sa serye toto balantayan ang aton nga game 5 sa palaboton nga Lunes. So para sa akon crucial ini kay mapangibabaw di matrito na dayon mo. Pero ang akon analysis nga daw madangat gid kita sa game 7 Bumbopons. Ang kabayan sa pahayag ni Coach Leo Seralbo. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Antes, pamad kita magtakop ato na panubalikan ang mga headlines. Programa para sa selebrasyon sa 124th Independence Day was all set na. Mag-asawa nga NPA sa syudad sang Himamaylan nagbalik sa sabak sang gobyerno. 3rd Infantry Division nagalaom nga mas managadamo pa ang miyembro sang New People's Army nga magasungka. Bacolod City Emergency Operations Center nagpahanumdum nga required sa gihapon ng pagsuksok sang face mask sa syudad. Analyst, aminado nga good choice retired Professor Clarita Carlos bilang incoming National Security Advisor. Series ang NBA Finals patas na sa 2-2 matapos magdaog ang Golden State Warriors sa home court sang Boston Celtics. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan kapag balita sang Bombo News and Views.
afternoon edition karong adlaw sang Sabado petsa 11 sa bulan sa Hunyo tig 2022 kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo-upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition po sa kay Bombo Jairi de los Reyes. Kag sa aton nga Bombo News Analysis gin padala sa isa sa bukod nga tagpermati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo handom. Kanami gid sa dalunggan pamatian nga ang bugas presyo sang tag sa kakilo 20 na lang. Madamo gid gani ang nagahulat nga ini ang matuman kay man kita sini ang gin promisahan. Promisa nga daw sa indi man makangkon sang katumanan bangod sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong aton kinahanglan, mga abuno kag pestisidyo nagdungan man mangunguma dako ang mangin kagastuhanan. Tubtob nga ang gobyerno wala sang nagakigo nga subsidiya kag wala man may matanyag nga makinarya kon piliton nga baklon sang barato ang mga produkto sa uma mapurdoy gid ang aton mga mangunguma. Sino pa ang magatrabaho sa talamnan kung mangunguma nagakadalman gani 20 pesos nga gintugaan mabutang ini sa handom na gid lamang. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Carlos Santos sa Barangay Banago, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.